Mayo 16, ang naglaya ng pamatsyag samtang yara sa construction site nga iya ginaobrahan sa Miyagaw, Iloilo. Ang 51 anyos nga sigar sa barangay Kapalis sa Banwasang Dumangas, kun sa diin, inaagaserbi nga tanod. Apang tigaylo nga ipacheck up sa doktor, inang ginapasuni nga gindalas ang iya kaopdanan sa siruhano. Nagihapit sila iya sa mga kwak doktor. Ti ang hambal sa iya ginhalitan sa kuno. Samtang sakay sa motorsiklo ang iyabana, may naagyan ining idong nga nabungguan sang isa ka sasakyan kag nagtabog sa ila. Pagkatapos adto, may nasiplatan nga dugo kag pila sa iya tiil. Ini ang ginapatihan, gintunaan sang rabies infection.